Maayong hapon ka-winner, welcome sa bago nga programa tag sa kahapon sa 107.9 Win Radio Iloilo. Programa kung sa diin pwede mapautwasan sang imo istorya sa paghigugma, masubo man ina o masadya. Palautwasan kag makuhaan sang leksyon sang tagsa-tagsa naton ka mga tagpalamati. This is Heart Stories. Sa subong hapon sa aton pilot episode, amo ang heart story ni May. Si May ang personal nga kilala ni Kuya Bibo ninyo kag dugay na nagapangayo sang advice sa akon kag nainganyo ko nga ma-feature ang iyang story sa aton pilot episode. Gani umpisahan ko na ang pagbasa sang iya sulat. Kuya B, salamat sa imo opportunity nga ginhatag para makashare sang akon heart story. May mga bagay nga gusto kita, nga abita. Pwede lang gustuhon kag mangin maayo ang resulta o padulungan sini. Sa paglaom nga tungod gin gusto ta, magapabor sa aton ang sitwasyon kag palaabuton. Pero hindi gali. Mga bagay nga abi ko, pwede lang ipilit, kag magaugyon lang ang tanan. Pero inigali ang rason, sang akon problema kag pasakit sa kabuhi. Para lubos maintindihan sang imo tagpalamati, ari ang akon heart story. Kuya B na lang ang itawag ko sa imo, Bibo. Tawga ako kay May. Almost 4 years na kami nga kasal sang lalaki nga akon ginpalangga, si Romel. May isa kami kabata nga babayi. Sa matuod lang, hindi nangin maayo ang pag-umbisa sang amon relasyon mag-asawa. Tungod na pilitan si Romel sa amon pag-upod kag pag-asawahay. High school pa lang ako, Kuya B. Crush na crush ko na si Romel. Barkada sila sang magulang ko nga lalaki kag permi sila nagatambay sa balay. Hindi man siya mahambal mo nga gwapo-gwapo gid. Kag campus crush. Pero malakas ang appeal. Basta madumduman ko sa itong mga time. Maski magyuhom lang siya sa akon o magbugno. Grabe gid yang kubakubas ang dugan ko. Kag makahambal ako siguro nga daw patay luyag ako. Kay man, happy ako kung ara siya sa balay. Kag nagapangimon ako sadto sa iya nobya nga likom sa iya. Madumduman ko, permi ako gakasakitan kung makita ko nga gaobdanay sila sang girlfriend niya that time. Nagahibi ako nga wala sang rason, tungod indi man kami. Everyone thought before that si Romel kag ang iya nga girlfriend ang magdayunay. Kay man after high school, hasta nga nag-graduate sila sa college, mag-on gihapon sila. Ako nakanubyo man ka isa, pero wala man nagdugay kag wala ko man gin career that time, tungod hindi ko priority. Wala naman ako nag-entertain sang gugma-gugma. In short, no time for boys, Kuya B. Isa ka adlaw, that was March sang 2014. After so many years nga wala kami nagkitanay ni Romel, kag wala naman ako balita sa iya. Naglusot siya kag namasyar sa balay, kag nagbisita kay Manong. Kuya B, mapati ka kag sa indi. Doon nagbalik atong high school days, kilig-kilig moments ko sa iya.
nga hindi ko ma-explain. Nahuya ako nga do awkward moment ang amon liwat ng pagkitaay. Actually, do wala man lang sa iya. Ako lang gani ang do hindi kaintindi sang akon nga nabatyagan that time. Siya simple hello. Kag, musta na? Amo lang na ginambal niya pero ako iba ang nabatyagan ko nga daw super happy kag excited ako nga daw nahuya. Nga daw hidlaw nga hindi ko maintindihan ang akon nga nabatyagan. Nagsako na gid ang pagbisita ni Romel sa balay. Kag feeling gera ako. Abi ko gidya sa mind ko. Ako ang ginabalik-balikan niya. Pero actually, si Manong kagiban pa nila ang mga barkada. In short, masako na ang ila pagkitaay kapag inom sa balay. May mga beses naman gani nga nagatulog siya sa balay, Kuya B. Gani ako super happy permi kay makita ko siya permi sa balay. Hasta nga one time, nabatian ko ang ila istorya nga nagapautwa si Romel nga problemado siya. Tungod gali sa ginobra ni Cherry sa iya, ang iyan nubya sa madugay nga tinuig. Ako naman daw nalipay pagani, Kuya B, sang nabatian ko ato. Nahibaluan ko man sang ulihi nga ginluiban siya sang iya girlfriend. Tungod may karelasyon ini nga siman. Kag nagdesisyon ang babae nga pilion niya ang lalaki. So amo ato gali ang rason sang permi ginainom ni Romel tungod sa sitwasyon nila sang iyang ex-girlfriend. Nagabot ang December 20, 2014, Kuya B. Tanda ko pa ang adlaw nga ina. Sang nagsugod ang tanan. Sa isa lang kation nga abi ko. Amo ang mangin panugod sang akon ginahandom nga relasyon. Gabi isad to, kag nasobrahan na kainom si Romel. Gani wala na siya ginpapauli na ni Manong, pati man nila ni nanay kag ni tatay. Sagwa siya sa balkon nagtulog. Tapos, nakagwa ako sa kwarto. Tungod abi ko, nagadaman siya. Nakibot ako, Kuya B, nga nakita ko nga nagahilibion si Romel. Gani nagpalapit ako sa iya kag nagpangusisa. Kag dito siya nagsugid sa akon sang tanan-tanan. Amo man ato nga adlaw na nagpakasal na si Cherry sa iban nga lalaki. Gani, tuman kasakit ang iya nga nabatyagan. Kag hindi niya ko numabaton. Naluoy gid ako sa iya tungod mabatyagan ko gid ang kasakit nga iya nabatyagan. Tuman ang iya nga hilibion samtang nagapautwas ang iya hinanakit sa babae, Kuya B. Kag ako naman, daw ginakumos man ang dughan tungod sa akon mga nabatian. Didto, kag sa wala ko man napunggan ang akon balatyagon, kag in-comfort ko siya. Kag hasta, Kuya B,
Nawaay na ako makakontrol sang akon kaugalingon, kag siya man. Kuya B, waay na ako makahibalo sang nabatyagan ko that time. Hasta nga, nadala kami sa amon nga emosyon. Kag ako man, wala naman nakapugong sang akon kaugalingon. Kag natabo ang hindi dapat matabo. Tungod sa kasubo ni Romel, kag tungod sa palangga ko siya. Siguro sa tion nga ato. Gusto ko man ipabalo sa iya nga palangga ko siya katama sadto pa. Kag gusto ko siya. Inang daw gusto ko gid ipakitluoy sa iya nga ako na lang. Kami na lang. Ako na lang ang iya palanggaon, gani may natabo sa amon. Likom sa akon magulang kag sa akon pamilya. Hindi lang ato ang unang nga beses. Nasundan pa. Kag nag-abot sa sitwasyon nga ginakahadlukan ko sang lubos. Nagbunga ang amon, ginobra. Gani isang na-confirm ko nga nagabusong na ako. Do hindi ko maintindihan nga daw gusto ako ipanginwala ni Romel. Pero tungod na hibaluan naman sang akon magulang kag sang akon parents. Ginpilit nila ini nga panindugan ng akon ginadala kag nagpakasal kami. Sa una nga mga binulan, hasta tinuig Kuya B. Nakita ko nga daw ginbaton naman ni Romel ang amon nga nangin kapalaran. Hasta nga nag-abot na si Baby Ella sa amon kabuhi. Nakita ko nga daw happy man si Romel. Pero hindi ko gid madula sa akon pensar kag sa pamatyagan ko. Nga waay paginiya na baton ang tanan sa amon. Maski ako man nagulpihan pero huo. Akuon ko. Gingusto ko ini tungod gusto ko siya. Kag gusto ko nga makaupod siya sa bilog ko nga kabuhi. Kag tungod nagtugot ang kapalaran nga kami ang mag-asawahay. Sang 2 years old na ang amon nga bata. Didto ko na nabatyagan nga daw nagaamat-amat lain ang pakitungo ni Romel sa akon, Kuya B. Nga daw pareho bala, Kuya B, nga wala ako sang bana. Nga daw baliwala ako sa iya. Pero sa baby namon, oo, nagapakatatay siya. Responsable man siya kag gina-provide naman ang mga needs namon. Kag ako naman, do kaangay lang nga wala naga-exister sa adlaw-adlaw nga tanan nga pag-upod namon. Oo, sa mata sang tanan, mag-asawa kami. Pero feeling ko, do iban siya nga tawo. Kag daw feeling ko, hindi na asawa ang kabig niya sa akon kung kami na lang nga duha. Ginpili ko nga magpadayon kag hindi pagsukuan ng amon nga relasyon. Kag ako ang pilit nga nag-adjust tungod hindi ko gusto nga magbulagay kami kag maguba ang amon nga pamilya. Hasta nga nagka-pandemya kag nagmasakit ako. Siguro tungod sa stress kag depresyon, pero sa kaluoy sa mahal nga Dios nalampuwasan ko ina tanan. Sa karon, for almost 6 years na kami nga mag-asawa. May mga time gidya nga feeling ko daw ginakonsensya ako nga daw hindi ako mabaton ni Romel nga asawa niya. Kag napilitan lang siya sa amon ginsudlan nga duha. Pero sa matuod lang, Kuya B,
Never man siya nga nagpabaya sa amon nga anak sa iya responsibilidad. Halos tanan niya nga mga kinitaan, ginahatag niya man sa akon. Pero nga ado pamatsyag ko, may kulang gid sa amon pag-upod. Do pareho bala nga, he is blaming me in silence. Ang feeling bala nga ginapamuka niya sa akon, nga akon man lang ni gusto. Kag siya, wala asang plano nga mangin kami. And I deserve to suffer each day. Tungod siya man, ginbutang ko sa sitwasyon nga hindi niya gusto lifetime. Siguro nagaka-guilty ako, Kuya B, sa mga nahimo ko. Kag kung kaisa, nakahambal ako nga tani, wala na lang ako nagpakahuyang. Kag wala tani isang kami, kag wala ako pasakit sa subong. Tani iba na lang. Tani, wala ko ginsunod ang akon nga nabatyagan. Kuya B, sala bala ang nangin desisyon ko. Kag sang akon pamilya nga ipakasal kami. Insakto bala nga tani, iba na lang ang gingusto ko nga lalaki kag ginpakasalan. Kag wala ko na lang tani ginpilit ang kaugalingon ko sa iya. Matun-an niya paayhan ako nga palanggaon sang lubos kag mabaton bilang asawa kung magtinir pa ako sa amon relasyon. This is my heart story. Salamat sa imong nga oras kag sa inyo programa, May of Lapus. Well, May, definitely you married a man whom you love and do not love you back. Honestly, hindi abi manami ang inyong pag-umpisa sang inyo relasyon. Kag hindi mo siya mabasol. Pero kabalo ka, May, ang pagpalangga matun-an matuod ina. Kag kusa na iya nga ipabatyag sa imo nga hindi mo kinahanglan magpakitluoy pa o pangayoon o idikta man sa asawa mo. Hindi man lipod sa imo ang rason kun nga amo na lang sina ang pakitungo niya sa imo sa subong. Mahambal ko sa subong kay nagapati ako nga may pagbag-o man ang isa ka tawo. Kabalo ka man kung paano ka mo nag-umpisa. Pero you know what, May? Nalipay man ako kag may dako nga paglaom kay ti hambal mo gani. Responsable man siya nga tatay sa anak nyo kag sa mga panginahanglanon mo. In fact, wala man gani naka-mention ikaw diri sa letter mo, no, nga nagpangbabae siya or may issue sa third party. So nagalaom ako nga hindi pa ulihi ang tanan sa inyo. Ang misyon mo siguro sa kabuhi sa subong ay kung paano mo makuha ang iyang buot kag pagpalangga. Kag nagapati ako nga kayang-kaya mo na, May, nga makuha ina. Kag hindi mo kinahanglan nga dalian o ipilit subong mismo. This is not unusual. Ang sitwasyon mo, May. A lot of women feel the way you do. Kag kami nga mga lalaki, you know what? Believe that the best way to lose a woman is to take her for granted and make her feel that she is unimportant and unloved. At yan ang dapat mong i-counter ngayon. Bigyan mo ng focus for you to save your relationship. Paano? Simple lang. Let him feel he is loved, cared, respected, and given importance, and a responsible mother sa inyong anak. Ways to let him realize that you are there, his wife. A wife he cannot afford to lose with. Again, a wife that he cannot afford nga madula sa iya. May for sure, hindi ni madali ang himuon mo. Even if you feel like giving up, never tire in showing your husband that you love him and you're there, worthy to be on his side with the rest of his life, for you to win his love and respect. Siguro maski paano, may pagpalanggan siya sa imo subong.
sa pila ka tuig na ninyo nga pag-upod pero sadyang hindi lang maganda ang inyong nakaraan at pinagsimulan. May, give him the chance to prove his love for you and help him show it. There may be times when we feel like we married the wrong person, or we could have had a better life with someone else. Nahambal mo na gani eh. Pero, lagi nating iisipin na kung pinakasalan natin ang taong yan dahil sa pagmamahal, then, ang magiging totoong sukatan nito ay ang kakayahan nating mahalin pa rin siya kahit wala na tayong nakikitang rason para magmahal pa. Above all, seek guidance to the Lord. Pray and offer your relationship to Him. God bless you, May.